Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updi ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Vaccine plan sa Bacolod, aprobado na sa DOH. Kajutay sa mga nagaparehistro para magpabakuna, isa sa mga palaligban sa gihapon. Negros Oriental, nagaplano man sa massive information campaign para sa bakuna, bangod jutay man ang luyag magpabakuna kontra COVID-19. 12 ka mga shooting incident naglutad sa Bacolod humalin bulan sang Enero, 4 pa lang diri ang nasulbar. Lenny for Negros Movement, ginunsar sa mga adlaw. Kag, nanari-sari nga mga produkto, ginsalida sa Charter Day Bazaar sa Baguio City. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, hindi dapat pagkalipatan ang kahulugan sang EDSA People Power Revolution. Ini ang mensahe sa pamuno sa Federation of Urban Poor sa ilang pagtililipon kay nasang aga sa estatwa ni Ninoy Aquino sa Dalan Araneta sa Bacolod kung sa diin sila ang naghalad sang bulak, nagambak kag nagpangamuyo. Suno kay Joy Harabelo, ang Provincial Coordinator sang Federation of Urban Poor, dapat magapabilin ang demokrasya nga naangkon balik sang tion sang EDSA. Panawagan man sa grupo nga dapat magpanindugan karon kontra sa charter change. Dapat ipadayon man ang pagpakigbato sang Pilipino sa iya kinamatarong sa West Philippine Sea suno sa kay Harabelo. Importante suno sa iya ang paghiliusa nga amuman ang mensahe sang EDSA. Pero paghiliusa suno sa iya para sa matarong ang itibong kag indi sa pagpamigos. Samtang Bayan Negros kag mga kaalyado nga organisasyon sini ang nagmarcha sa mayor nga dalanon sa Bacolod sini nga hapon angot sa pagsaulog sang EDSA. Ila ginapahanumdum nga kung anuman ang natabo nga pagpahalin sa mga nagpamigos sang tion sang EDSA ang sarangman matabo sa karon. Ila man ginapamatukan ang anti-terror law. Tungkol sa represyon, pag-abusar sa manipos ng hinin. Kung wala kita nalindugan kung ato mga kauturan sa Manila Kalpo sa EDSA, wala ka ng tigayo ng demokrasya. Ganyan nag-insistent kita, kailan magpapili ng demokrasya. Sa number 9, Operating Room Complex ng Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang temporary wagin sinadaan bangod sang terminal cleaning. Ini matapos nga may duha ka mga personnel sang OR nagpositibo sa COVID-19 sa ginpatigayan nga surveillance testing sa ospital sa mga empleyado kag staff sini. Sunod sa Medical Center Chief nga si Dr. Julius Drilon, nagnegatibo naman sa virus ang mga close contacts sang duha ka mga nagpositibo nga personnel. Natalana nga pagabuksan liwat ang OR matapos ang 48 oras pero padayon nga magabaton ang ospital sa mga pasyente sa OR nga magkabig nga extreme emergency cases. Normal naman ang operation sa iban pang mga departments sang ospital. Sa number 8, bangkay sang lalaki nga nasapwan nagautaw-utaw sa baybayon sa Guimaras kag Bacolod City kahapon ang wala sa gihapon makilalaan. Nagapabilin nga Mr. X o kung wala pa makilalaan ang lalaki nga nasapwan nga nagautaw-utaw sa baybayon sang kahapon kag ginguyod sa mga mangingisda padulong sa Sumag River. Sunod sa PNP, may kabudlayan ang pagkilala sa bangkay, bangod naga palanggit na ang iya sini nga nawong. Pasado 8 sang aga kahapon nalabyan ini siya sa mga mangingisda gikan sa barangay Sumag kag ila nga gindala sa fish port sa Sumag. May pila ka mga pamilya nga naglantaw sa bangkay kay may missing nga himata pero napaslawan sila. May gin-report nga missing nga mangingisda sa Guimaras kag may yara man sa Masbate. May nakig-angot man sa Digicast Negros nga taga-Bantayan, Cebu nga may himata nga nahulog gikan sa sakayan nga nagabiyahay inter-island kag padulong sa Palawan pero ginbudlayan man sa pagkilala sa bangkay. Sunod sa PNP, pinaagi sa dental records sukon sa DNA test
ang mga tsansa nga posible makilalan ang biktima. Sa number 7, isa ka senior citizen ang nasapuan kapatay sa Himugaan River sa Sagay City. Patay na sa masapuan sa Martes ang hapon ang 71 anyos nga si Rogelio Villanueva matapos malumos sa Himugaan River sa syudad sang Sagay. Suro sa investigador, nagapamunit lang sang Martes ang aga sa abong nga suba sa Barangay Colonia Divina si Villanueva sang makusog ang daludo sang tubig sa suba. Suro sa pulis, naanod ang biktima kag dalumos kag sa Barangay Makiling na nga bahin sang suba na sapuan ang iya nga bangkay. Wala man sa may nakita nga foul play ang PNP sa iya nga kamatayon. Sa number 6, tiglawa sa Environmental Management Bureau, Department of Environment and Natural Resources Region 6 ang nagpatigayon sang pagpangusisa angot sa wastewater sang San Carlos Bioenergy Incorporated. Kahapon nag-abot ang grupo nga ginapamunuan ni Engineer Paul Wellen Osorio sa San Carlos City. Kagkaupod sang City Environment Management Office, silang nag-examine sa mga holding pond, mga sapa, baybayon, lakip na ang wastewater gikan sa SCBI. Ginsiling ni Osorio nga si Mayor Renato Gustilo ang naghinyo sa DNR nga patigayon pangusisa sa sitwasyon kag paturon man kung bala matuod ang mga report nga ang higko gikan sa planta ang naglapot na sa Tanyon Street. Magapagwa sang initial assessment si Osorio base sa ilang nga field inspection. Pagahulaton man nila ang resulta sa mga water sample nga ginkuha para mahibaluan kung ano kalapad sang apektado sa nga water discoloration kag ini naman ang ilang nga iga-submit sa regional office para sa adjudication. Suno kay Mayor Gustilo, wala pa siya sa may nabaton nga report angot diri. Duha ka adlaw nga gintugutan ni Mayor Gustilo nga maka-operate balik ang planta para maproseso ang cane stock sini. Tubtub nga hindi mahatagan solusyon ang environmental issues, hindi pagtugutan sang alkalde ang pagbalik sang operation sang SCBI. Sa number 5, mga leader sa nagkanilain nga mga sektor nagtipon para ilunsar ang Negros for Lenny sinigid lamang nga hapon. Sa pagdumdum sang EDSA People Power Revolution, nagtipon ang mga leader sa nagkanilain nga sektor agud magpanawagan sa kay Vice President Leni Robredo nga magpapili bilang presidente sang pungsod Pilipinas sa 2022 national elections. Ilagilunsar ang Negros for Lenny. Ang mga taga-suporta sa Vice Presidente ang nag-upod man sa paglunsar para ilaman nga updan ang panawagan nga magpadalagan si Robredo. Ginpangunahan ni Anay Gobernador Lito Coscolluela ang paglunsar sa Negros for Lenny upod sa multi-sectoral group leaders. Ginpahayag ni Coscolluela nga si Robredo lang amo ang pinakakwalipikado nga magpapili sa pagkapresidente sa palaabuton nga eleksyon. Kag sila nagapati nga ang karon Vice Presidente ang yabi para liwat mabalik ang pagsalig sa pumuluyo sa gobyerno. The Vice President, Leni Robredo, possesses all the qualities and qualifications as required of a president who will not only lead with competence but will inspire Filipinos in search of hope, in need of empowerment, and will restore our faith in a government that nurtures and builds and brings back our pride as Filipinos. Sa number 4, 13 ka mga establishmento komersyal na tukiban sang PNP nga wala sang kaugalingon nga CCTV camera. Nagpatigay ng Bacolod City Police Office ang inspection sa mga commercial establishment sa syudad kag kun bala sila ang nagatakod sang CCTV camera sa ilang nga establishmento. Suno sa spokesperson sa Bacolod City Police Office nga si Lieutenant Liberty Injape, importante ang pagtakod sa CCTV camera sa tagsa ka mga establishment bangod ini ang isa ka preventive measure agud malikawan ang mga insidente ilabi na sang pagpangawat. Gani sa ilang nga pag-usisa natukiban sang kapulisan nga may 13 tanan ka mga kumbuyahan, kalabanan, mga pawn shop ang wala sang CCTV camera sa ilang nga mga baligyaan. Kag kun mayara man, wala nagaandar o kun guba. Gin-recommend na sang BCPO suno kay Injape sa LGU sang syudad
O kung sa LGU, ang pagpatuman sa sini nga mga establishment nga magtakod sang CCTV kag ila naman nga ginahatag sa syudad kung ano ang mangin penalty sa mga wala nagasunod. Sa number 3, 12 na tanan ka mga shooting incident ang nagluntad sa syudad sa Bacolod humalin bulan sang Enero. Kalabanan diri, wala pa nalubad. Sunod sa spokesperson sa BCPO nga si Police Lieutenant Liberty Injape, 8 sa 12 ka mga kaso ang tubtob karon under investigation pa, kag 4 pa lang sa 12 ka mga kaso ang nalubad o kun nasulbar. 8 sa diri ang mga murder case, 2 ang homicide kag 2 naman ang physical injury. Pinakaulihing nga mga shooting incident amo ang sang Sabado kung sa diin gintiro ang babae nga sakay sa tricycle sa atubang sang isa ka mall kag sang Lunes ang gabi sa barangay Kabug kung sa diin ginpatay naman ang isa ka tricycle driver sa sulod sang ilang nga balay. Damlag pa ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry ang nagpabutyag na sang ilang nga kahangawa sa pagluntad sang sulod-sulod nga mga pagpangluthang sa Bacolod. Pero para kay BCPO Director Police Colonel Manuel Placido, hindi pa maka-alarma ang mga kaso nga yara pa sa threshold. Dako lang ini nga butang suno sa iya para sa mga Bacolod noon bangod nga generally peaceful ang syudad. Ginpahayag man ni Injape nga isolated cases ang tag sa mga kaso kag tanan ang may nagkanilain man nga mga motibo sa pagpanglutang. Ginmando na ni Placido ang dugang nga police visibility sa mga dalanon para malikawan nga madugangan pagid ang mga kaso sa ang tiniruhay. Sa number 2, Negros Oriental ang nagaplano nga magpatigayon sang massive information drive bangod madamo sang residente sa probinsya ang hindi luyag magpabakuna kontra COVID-19. Suno kay Dr. Leland Estacion, ang ground commander sa Provincial Interagency Task Force, base sa ila initial nga paglantaw sa mga survey, madamo sa mga residente sa Negros Oriental ang hindi luyag magpabakuna batok sa COVID-19. Si Estacion na nagsiling nga ila plano sa karon amo ang magpatigayon sa massive information drive agud mahibaluan sa mga pumuluyo sa probinsya kung ano kaimportante ang pagpabakuna. Ipatigayon unang info drive suno ka estasyon antes sila magsugod sang dry run sang vaccination pero wala pa mahibaluan suno ka estasyon kung sano ang dry run. Anong kadugang nga kaso ang na-record kahapon sa Negros Oriental. 123 karon ang active COVID-19 cases sang probinsya. Base naman sa records ng Department of Health Region 6, may 2 ka bag-o nga kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental kag 8 sa Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ginaprubahan na sa Department of Health ang vaccination plan sa syudad sa Bacolod. Pero jutay sa gihapon ang luyag magpabakuna suno sa Bacolod Emergency Operations Center. Ma-report si Martigo. Ginahulat na lamang karon sang syudad sang Bacolod ang pag-abot sang mga bakuna para sa COVID-19. Ini matapos nga ginaprubahan na sang Department of Health ang vaccination plan sang Bacolod suno kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang. Nakabutang sa vaccination plan ang mga tika nga pagkahimuon sang syudad humalin sa pagtransport kag pagbaton sa mga bakuna tubtob sa pagbulong sa mga side effects sini kung mayara gidman. Karon nga plastado na ang tanan, ginahulat na lamang sang syudad ang 650,000 doses ang bakuna nga damlag pa gin-order sini gikan sa AstraZeneca nga ginapaabot sa third quarter sang tuig. It actually included the whole process ng COVID vaccination, alin sa sa mga preparations, pre-vaccination stage or pre-registration stage, tapos registration, actual vaccination, post-vaccination, hasta ang mga disinfection sa ulihin and monitoring. Mm-hmm. So, kompleto na siya. The whole process, ang kulang ka na lang dito actually sa actual implementation, sa actual vaccination, ng actual arrival of the vaccine. Ginako ni nga hindi patuman kadamo sa karon ang nagaparehistro sa mga barangay para magpabakuna. Kalabanan sa mga nagpabutyag nga magpabakuna amo ang mga yara sa subdivision, pero madamo sa gihapon sang mga pumuluyo nga yara sa mga purok ang hindi pa handa nga magpabakuna. Amo kun nga apadayon sa gihapon ang public information kag education campaign sang syudad para mapahangop sa mga pumuluyo ang benepisyo sa pagpabakuna.
have to be candid, hindi pagid encouraging ang numbers of registrations nga nagabalik sa aton from the barangays. Ang observation ka, for example, no, sa Takuling, wala kita masyado problema sa mga subdivisions. Kaya daw sila pag ang nagakadtog dyan sa barangay, reklamo nga, wala pa kami di nalabutan niya, saan pa kami di tagaan registration form. Ang problema, talanggid ang sa grassroots gid. Sa purok, sa mga purok. Sa mga purok, okay, may hesitancy pa sila. Hesitant pa sila, kag may wait and see attitude pa. Ginlunsar sa Bacolod EOC sini nga si Mana ang daily vaccine update kung sa diin may gina-interview sila nga espesyalista nga doktor kada adlaw para magpaathag sang tanan nga mga palamangkutanon sang pumuluyo tuhoy sa vaccine. Ang virtual interview ang makitaan sa official social media page sang Bacolod City Public Information Office. Padayon man ang training sa mga barangay representatives kag health emergency response team members para sila mismong makabulig sa pagpahangop sa mga purok sang bentaha sang pagpabakuna sa COVID-19. Martigo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, mga nanari-sari nga produkto humalin sa pagkaon, kitchenware, kag RTW ang ginsalida sa Charter Day Bazaar sa Bago City. Aton inisaksihan sa report ni Romeo Subaldo. Sa ika-55 nga Charter Day anniversary sa Bago City, debutang sila sa isa ka bazaar sa Bantayan Park. Sa sulod sa duha ka adlaw, gitagaan sa ligwa ang mga sellers nga makapwesto kag mapakitang ilang mga produkto, iban diri sa ila mga online sellers. May mga imported goods, kitchenwares. No matting, no sasalakyan, wala kayo easy, you can dust off your shoes, diba? Kung ano na son, mag-hidro kasi yaman mo na siya mag-clear sa. May mga perfume, bags, tea set, RTW, knitted products, sapatos, bonsai plants kag nanari-sari nga mga pagkaon ang sarang mabakal diri. Sa bazaar, limitado lang ang mga tao nga pwede makasulod. Dapat anay mag-register kag kuwaan sa body temperature. Istrikto nga ginasunod ang physical distancing. Luyag nila mapadayon ang 14 na kaadlaw nga COVID-free ang syudad. Sunod sa kay Judeline Lirazan, ang Economic Investment and Promotion Officer sa Bago City, luyag nila nga mabuligan sa pag-recover ang mga magagmay nga mga negosyante nga apektado sa pandemic. And we invited our local sellers to come together and give them a venue for selling. This is also in light of the Economic Recovery Program of the city. Last day subong sang bazaar, kag tubtob las 8 lang sang gabi. Experimental pa lang ini nga proyekto, pero subong pa lang, uyag sang LGU nga sigihon pa bangod sang manami nga response gikan sa mga pumuluyo kag para man mabuligan ang mga negosyante. Barb, last day na dito day sang bazaar until 8 p.m. na tonight sa mga luyag, mga taga-Bago, lapit sa Bago. Pwede sila kabisita. Kadamo sang pwede mo ito babakal ng mga produkto. Kag ming opportunity manino nga mahatag sa aton ng mga entrepreneurs nga makaganar. At the same time, kung ikaw yung mahilig ka sa mga amusin nga klase, kadamo sang imo makitaan, matilawan, kag ma-explore. Like for example, Barberto, unang mga produkto tong sa iya ka mga taga-DSSD bala, ilang mga beneficiaries ng mga knitted nga products, ilang sa mga kuha nila nga community ng buligan. So dito ginisplay ilang produkto para mabuligan sila sa pag-market pag sa ilang products. Amo gining mga bagay niya kinanglan ta subong sa sining tion sa Kapanahon. pandemya. Kanya-kanyang diskarte para makaginansya. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat patas kag balanse ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas. Ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.